Mga kauturan, maayo gid nga adlaw sa inyong tanan. Kag sa siningation ga pasalamat naman kita sa Ginoo kay ginhatagan niya kita sa nagakaigo nga panahon din kita magapadayon sa pamalandong sang pulong sa Dios. Kag ako nanay pagabasahon ang Mateo kapitulo 24 versikulo 36 kag magagadto kita karon sa iba ng verses nga aton pamalandungan kag diri sa Mateo 24:36 nagasiling ugaling kung saan-o maabot ina nga adlaw kag takna wala gid sing may makahibalo bisan pa ang mga anghel sa langit o kon ang anak kundi ang amay lamang. Ang sa likod sini nga versikulo ang mga apostoles o kon mga gintuton-an ni Jesus Christ nagpamangkot sa iya kung saan o gid siya magabalik diri sa duta. Atong dinhi patugsilingan subong kay daw kadamo sa mga nagkalatabo kag kun kaysa nagakahangawa kita kay nagabatyag kita nga amo na ini ang katapusan sang panahon. Pero kung tanaw nato ng Bible, ang kahadlok nga nagahari sa aton mga kabuhi madula kay natalupangdan naton ang mga kamatuoran nga ginatudlo sang Bible sa aton nga may kaangtanan sa ikadwa nga pagpalit ni Kristo sa sini nga kalibutan. Ang bersikulo nga aton ginbasa bag-o lang nagapaintindi sa aton nga wala sing nakahibalo kung saan-o nga tuig, bulan kag pitsa nga si Kristo magabalik liwat. Siling sa bersikulo na bisan pa ang anghel sa langit wala kabalo, bisan pa ang anak sang tao kung sa aton pa si Kristo, kundi siling sang verse, ang amay lamang amo ang nakahibalo kung saan-o magabalik si Kristo diri sa duta. At hagon gid naton ini isilsil gid naton sa aton huna-huna nga ang Bible maathag nga nagahambal sa aton nga wala sing may nakahibalo luwa sa amay sa langit. Kay man kung hindi naton ini matalupangdan, dali kita magtalang kay kadamo sa mga tao nga nagasiling nga si Kristo magakarina karong nga tuig sunod nga bulan. Halin sang una may mga tao nga naghambal nga si Kristo mabalik na sa tuig titsa bulan tubtob subong wala pa man magbalik. Amoy na nagasala kita kay man ang Bible ya matag nga wala sing makahibalo. Pero may mga tao yan nagasiling balaan nila kung saan si Kristo mabalik. Then kung may mga tao nga maghambal sa inyo nga balaan din nila 100% kung ano nga tuig, kag ano nga bulan, kag ano nga pitsa, si Kristo magabalik, ina nga tao, wala nagahambal sang husto. Kag kung wala siya nagahambal sang husto, kag patiya naton, pirwisyo ina sa aton mga kabuhi. May nabalaan ko, nga ginpatigid niya ang ginhambal sa isang tao nga mag-aabot na si Kristo kag may pitsa pa ang ginhimo amo nga ginbaligya niya ang iyang duta kag property kay siling niya hindi naman niya mapuslan kay si Kristo mabalik naman. Amo nang siling nakon nga pirwisyo ina kon may tao nga magpato-pato kag maghimo-himo istorya nga dabalaan niya gid kung saan-o mabalik si Kristo. Dapat aton sundon ang ginahambal sang Bible labaw sa ginahambal sang mga tao
mga tao nga wala makatalupangod kung ano ang kamatuoran nga napagkit sa balaan nga kasulatan. So aton ini tinahon sing maayo karon nga panahon agod nga hindi kita magsala kag hindi kita magtalang kung mayara gid man nga mga tao nga maghambal sa aton nga gila ginahambal hindi suno sa ginatudlo sang Bible. Now, ang Bible nagahatag sa aton sang science o kung palatandaan, tanda kung saan o siya magabalik. Pero wala siya naghatag sang pizza kung saan o siya magabalik. Sa Bible sina, naghambal lang ang Bible sa aton nga may mga palatandaan, may mga signs nga si Kristo dali na lang magbalik kung mag-abot ina nga mga palatandaan. Okay, tanaw naton kung ano ang mga palatandaan nga ginhambal sang Bible sa aton agod nga hindi kita magtalang. Ang una diri nga ginhambal sang Bible sa aton nga sang si Kristo, kung si Kristo dali na lang magabalik, siling niya magagawa ang mga anti-Kristo. Antichrist, kung sa aton pa, mga kaaway sang Diyos, magagawa na sila. Kag magapakilala, kag magtudlo, sang hindi insakto nga mga pagtulunan. Okay, kung aton ini nga husisaon ang Bible, mayari diri nga na-record sa 1 John chapter 2, verse 18 kag 22. Ini naghambal agud makilala naton kung sino ini ang mga anti-Kristo, ang mga kaaway sang Dios. Ini amo ang mga tao nga wala nagatuo kay Kristo, nga siya amo ang ginpadala sang Amay diri sa kalibutan agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ang mga tao nga nagsikway kay Kristo kag wala man nagapati sang Amay nga amo ang nagpadala kay Kristo, ginatawag ina nga mga tao nga mga anti-Kristo, mga kaaway sang Dios. Ano pagid nga kamatuoran na makita naton sa mga tao nga tawag nga anti-Kristo? Kung imo naman basahon ang 1 John chapter 4 verse 2 kag ang 3, ina nagahambal sa aton nga ang mga anti-Kristo amo ina ang mga tao nga wala nagapati nga si Kristo nagpakatao o kung si Kristo nagsulob sang lawas sang tao kag nagkari sa kalibutan. Ang mga tao nga hindi magpati nga si Kristo nagsulob sang unod sang tao kag nagkari sa kalibutan, ina siling sang Bible mga anti-Kristo. Sa Old Testament, kag makita naton ini sa Genesis chapter 3. Ato na nabalaan kung paano si Adan kag si Eva gintintar ni Satanas. Si Satanas sa dagway sang manog nagsiling sa una naton nga ginikanan si Adan kag si Eva. Siling ni Satanas kaon sa tungbonga sang kahoy nga ginadili sang Dios nga ipakaon sa ila, kag nagsiling ang Dios sa ila nga hindi kamo sini magkaon, kay kun magkaon kamo mapatay kamo. Siling niya ni Satanas, sige kaon. Nagrason pa ang una nato na ginikanan, sige hindi ako magkaon, siling ni Eva, kay nagsiling ang Dios nga kun magkaon ako mapatay kami. Anong siling ni Satanas? Siling ni Satanas, hindi kamo mapatay. Wala kamo gintuguti sang Dios sa pagkaon sina, kay nabalaan sang Dios nga kung magkaon kamo, magtupong na kamo sa iya, mahimo man kamo nga Dios. Inaiya mo ang ginatudlo
ni Satanas nga ang tao mahimo nga Dios. Panahon sa tentasyon, ang ginatudlo iya sang Bible nga ang Dios nahimo nga tao kagamo na si Kristo, hindi nga ang tao mahimo nga Dios. Kagamo ina ang bantayan naton kay nagsiling ang Bible sa aton nga ang Antikristo amo ina ang mga tao nga hindi magpati nga si Kristo nagpakatao. Ginabaliskad nila. Ano nga say sa pagbaliskad? Ang pagtudlo iya pares kay Satanas nga ang tao mahimo nga Dios. Hindi na pwede nga ang tao magtupong kag mahimo nga Dios. Pero ang Dios iya pwede nga magpakatao o kung magsulob sang lawas ang tao kag magpuyo sa sining kalibutan nga atong ginaistaran kagamoy na ang natabo kay Kristo kung tunan aton ang pulo nga incarnation kung sa aton pa nagsulob sang lawas ang tao kag nagkari sa kalibutan kag amo si Jesus Christ ang Mesiyas, ang bugtong anak sang Dios nga manuluwas ang tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. So ang Antikristo magagawa mga tao nga hindi magpati nga si Kristo nagpakatao. So kung dali na lang si Kristo magabalik, ang mga Antikristo magagawa kag magapanudlo sang hindi insakto nga pagtudlo. Ano pagid? Kung si Kristo dali na lang magabalik, magagawa man ang ginasiling nga piki nga Kristo, piki nga Kristo, piki nga Mesiyas. Magkakari sila kag magalagaw kag magasiling nga ako si Kristo. Ang ila ginahambal nga sila si Kristo, panawag sina piki nga mga Mesiyas o kung piki nga Kristo. Kag mabatian na nato ni nasubong, may mga Pilipino na, may ara nga Amerikano, may mga Negro nga nag-claim nga sila si Kristo, nagkari sila dre, kag sila na ang Kristo, kag mga tao, ginahambalan nila nga sila si Kristo, nagapati man ang mga tao tungod kay manami sila maghambal, kag nagasiling sila, nga tungod kay ako si Kristo, dapat kamo nga magsunod sa akon, kay kung hindi kamo magsunod sa akon, maimpierno kamo sa mga tao na hadlok, masunod na lang sa ila. Ginatawag ina nga mga piki nga Kristo o kon Mesiyas. Mga utod, kung si Kristo niya, ang genuine nga Kristo, matutuod nga Kristo nga magakari sa kalibutan, may ara nga pagkabanhaw sang tanan nga nagkalamatay nga may pagtuo kay Kristo, kag ang mga buhi nga nagatuo kay Kristo siyang pagbalik sa isa lang kapamisok, ilisan niya ang lawas nga madinulunton sang lawas nga di madinulunton, kag sila magasugata kay Kristo dito sa kawaan, kag dalon sila ni Kristo dito sa langit. Then according to the Bible, we will be together with Jesus Christ in heaven eternally. Ti ang mga piki nga Kristo nagkari kag nagpanudlo way man sing nabanhaw. Pero ang mga tao nagapati kay maayo sila magistorya kag siling nila ti kung nagsunod kamo sa akon, kamo ang mga tao nga makasulod sa langit. Kung hindi kamo magsunod sa akon, siling sa mga piki nga Kristo, ti maimpierno kamo. Amoy na nga aton bantayan, sa dali na lang mag-abot si Kristo, nagambal ang Bible nga magagawa ang mga Antikristo, magagawa ang mga piki nga mga Mesiyas, kag ikatatlo, may ara pagid nga ginatawag nga piki nga propita. Ang piki nga propita magapanudlo ini sila, kagamoy ni nga aton bantayan, kay magasulob sila, nagapakuno-kuno sila, kung tanawon mo daw mga babuot, daw mga karniro,
nagasulob sa panit sa dagway maputi nga karniro kung sa aton pa tan-aw mo daw tama kabuot, pero singling sa Bible mag-andam kamo kaysa sulod sina nga mga piki nga mga propita katulad ina sila sang mabangis nga sapat aning wolf din na siling pamilya ina sang ido, pero wild ina, mabangis ina, gapangaon ina sang parehas nilang sapatan katulad sang karniro ginakaon nila na iban pa mabangis ang itsura daw karniro daw mabuot ang piki nga mga propita kag magapanudlo sa mga tao, pero siling sa Bible mag-andam kamo kag itsura lang sina amo ang mabuot, pero ang sa sulod sina daw sapat nga mapintas nga nagapangaon sang katulad Manila nga mga kasapatan, nagalaglag ina sila sang kabuhi sang mga tao ang mga piki nga propita. Si Kristo naghambal sini sa John chapter 10. Siya ako nagkari sa paghatag sang kabuhi sang akon mga karniro. Pero si Satanas sa dagway sang piki nga karniro, pero ang sa sulod wolf o kon mabangis nga sapat, si Satanas nagkari sa paglaglag sa mga karniro. Si Kristo yan nagkari sa paghatag sang kabuhi sa iyang mga katawan, pero si Satanas ya nagkari sa dagway sang piki nga mga propita nga sarang makalaglag sang kabuhi sang mga katawan. So aton doon ang tatlo. Okay. Trinity. Ang Bible nagatudlo sang Trinity. Holy Trinity. Ang Holy Trinity ya Amay, Anak, kag Balaan nga Espiritu. Pero si Satanas ya nagatudlo sang unholy, hindi holy nga Trinity nga tatlo man. Sino inang tatlo nga Trinity ni Satanas? Si Antichrist, ang piki nga propita, kag ang piki nga Kristo. Tatlo man, pero hindi iya holy. Ang Trinity iya nga natudlo sa Bible, holy. Ang natudlo iya ni Satanas nga Trinity, unholy. Antichrist, kag piki nga propita, kag piki nga Kristo nga nagalagaw sa tion nga dali na lang magabalik si Kristo sa sininga kalibutan. Kag ang Bible nagapaandam sa aton sa sina nga mga butang. Ano pagid ang ginatudlo sa aton sa Bible? Nanganungod sang mga tanda, palatandaan nga dali na siya magabalik sa sininga kalibutan. Okay. Ang Mateo Kapitulo 25, halin sa 6, pakadto sa 8, kung may Bible ikaw, tanaw na mo ina, Mateo 25, halin sa 6, pakadto sa 8, may ara dira nga tatlo nga palatandaan. Una, gira. Siling sang Bible, kung dali na lang si Kristo magabalik, mabatian ninyo ang mga linupok sa malapit kag sa layo. Mabatian ninyo ang gira. Parehas sa nagkalatabo subong. Huwag pamatapos ang gira sang Russia kag sang Ukraine. Gira naman dito sa Israel. Batok sa Hamas. Huwag na nagauntat ang gira. Diri sa Pilipinas, daw ka panagbalay naman ang gira. Tungod nga may conflict ang China kag ang Pilipinas. Then siling sa Bible, palatandaan ina, amo ina ang isa sang mga signs nga si Kristo dali na lang magabalik. Okay. Ano pagid? Sinya linog. Yang linog permi naton mabatian. May ara nga nagkalatumba nga ng mga dalagko nga mga building tungod sang linog. Kag tapos sina sang linog, may dako naman nga gutom, may gira, may linog, kag may gutom. Siling sang Dios, bantayan naton ini, amo ina ang mga palatandaan
nga si Kristo dali na lang magabalik sa kalibutan. Pero aton inibantayan, nagsiling ang Bible, pero hindi pa ini amo ang katapusan. Sign pa lang. Pero wala ini nagatudlo nga matapos na ang kalibutan kay may gira, may linog, kabagotom. Ang sinasiling sa Bible amo ini nga hindi pa ini amo ang katapusan. Kaya mga tao subong daw medyo ginakulbaan na pirmi tungod kay mapatian nila sa TV, sa mga ginawali, sa mga manugwali nga si Kristo daw ara na gid ka panagbalay sa imong balay, nagkari na siya. Hindi siling sa Bible, hindi pa ini amo ang katapusan, palatandaan pa lang ini. Okay, parehas abi pananglitan. Kung magdamol ang dagom sa kahawaan, kung may dagom nga maitom sa kahawaan, ano ang masiling mo? Inaamo ang tanda nga manug-abot ang ulan, pero wala pa mag-abot ang ulan, manug-abot pa lang. Amo man sini ginatudlo sa Bible, kung mabatian yung gira, mga linog, kagagutom, siling niya, mga palatandaan pa lang ini, nga si Kristo, dali na lang magbalik, pero hindi ini amo ang katapusan sang tanan. Agod nga, hindi kita pagkulbaan, kay siling naton, daw siguro, maguba na gid ang kalibutan, tungod kay babatian naton pirmi, ang mga mensahe nga daw wala nagakasinanto suno sa ginatudlo sang Bible sa aton. Okay, naghambal ako kay Satanas kaina, pero ako nini balikan jutay, agod nga hindi ta mahadlok kay Satanas, kay man si Satanas, hindi siya gamhanan pareha sa Diyos. Ang Diyos amo ang gamhanan. Kag wala sing gahom si Satanas sa pagpirdi sa Diyos. Kag kita iya mga anak sang Diyos. Kag kung kita mga anak sang Diyos, wala si makalandas kag makadaog sa mga anak sang Diyos, kay ang Diyos nagpasalig nga wala sang bisan sino nga Satanas nga sarang makakuha sa imo halin sa kamot sang Diyos. Ang Diyos, si Kristo, nagakapot sa imo, kag nagapasalig siya, nga ang gahom ni Satanas, hindi sarang makakuha sa imo, halin sa gamhanan, nga kamot ni Kristo. Kung sa bagay, amo ini ang ginatudlo sang Bible sa aton. Siling niya, batuin ninyo si Satanas. Siling sa Bible sa mga Kristohanon, batui, subula ninyo si Satanas, kay ina siya magadalagan palayo sa inyo. Kung sa aton pa si Satanas, hindi gali isog, talawit gali siya, kay kung batuan naton sa ngalan ni Kristo, magadalagan siya, magapalagyo siya sa aton. So hindi kita magkadlok, kay siling naton si Satanas kabahanan, kay basi ko na laglagon kita si Satanas, ara ikaw sa kamot ni Kristo ang aton manuluwas, kag nagapasalig siya nga wala sinsara nga makakuha sa aton alin siyang kamot, kag nagatudlo siya sa aton, imbes nga mahadlok kita kay Satanas, sila niya batui, resist the devil. Batuin ninyo si Satanas, subulin ninyo si Satanas, kay magapalagyo na siya gikan dira sa inyo. Mga kautoran, padayonan naton sing jutay, ang matabo gid. Ano na gid ang matabo? Kung si Kristo yari na sa kalibutan. Okay, naghambal ako kay na nga mayara nga pagkabanhaw sang tanan nga mga nagatuo kay Kristo. Pero pagbalik ni Kristo sa kalibutan, mayara man nga mga tao nga
wala pa magkalaluwas. Ti ano matabo sina kay mga may ara nga nagkalaluwas kag may ara man nga wala pa maluwas. Amo ini ang nasiling sa Bible sa Mateo kapitulo 24 halin sa 40 tubtob sa 41. Pagbalik ni Kristo, amo ini ang matabo. May duwa ka tao nga nagaobra sa uma, siling sa Bible. Ang isa kuhaon, ang isa mabilin. Sinotoy ang ginkuha nga isa ang naluwas. Sinotoy ang nabilin, ang wala maluwas. Kag nagpadayon pagtudlo ang Mateo 24:36 tubtob sa 24:40 tubtob sa 41 nagasiling siya na may duwa ka babay nga nagagaling sa galingan. Ang isa kuhaon, ang isa mabilin. Ang ginkuha ang naluwas. Ang wala iya makuha, wala iya madala, amo ito wala maluwas. So may duwa ka tawo siling sa Bible nga nagaarado sa ilang uma. Ang isa kuhaon ay isa mabilin. May duwa ka babae nga nagaling sa galingan. Ang isa kuhaon ang isa mabilin. Kung aton inapadayonon, may driver nga nagadrive sa salakyan. Ang driver na luwas, ginkuha ang mga pasayro nga wala magkalaluwas, nabilin. Kag kung imo ginapadayonon, may yara nga mag-asawa nga nagahigda sa ilang balay. Ang bana ko naluwas, kuhaon ang asawa nabilin. Kung ang kabataan nagkalaluwas kag ang ginikanan wala, ang mga ginikanan nabilin kag kabataan ginkuha na. Amo ina ang akto nga matabo sa tion nga magbalik na si Kristo sa siling kalibutan. Amo ina nga nagasiling ako suno sa ginatudlo sang Bible sa aton nga hindi kita magpadali-dali pati sa mga piki nga mga antikristo, piki nga mga propeta, piki nga Mesiyas, nga nagsiling nga sila si Kristo, wala pa man sing pagkabanhaw nga ari na sila. Kung sa aton pa, piki ina sila. Kag ang Diyos nagasiling, magbantay kamo sa sina nga mga piki nga mga propeta, piki nga Mesiyas, mga antikristo. Kay man nagahatag ina sila sang pagpatalang sa mga tao. Kag madamo ang mga tao nga nagatalang tungod kay wala makatalupangod kung ano ang ginahambal sang Bible, ang ila lamang patihan, amo ang ginahambal sang tao nga wala na pagkit na sulat sa Biblia nga amo ang pulong sang Ginoo. Te anong laygay sang Bible sa aton? Mateo 24:36 kag 44. Ang ginasiling niya na amo ini, imbes nga mahadlok kita, siling sang Bible, magpreparar kamo. Magpreparar kamo kay dali na lang magbalik si Kristo kay man ang mga palatandaan ara na. Kung sa ulan pa na, manug-abot ang ulan kay tama na kay itom sang dag-om sa ibabaw. Manug-abot na si Kristo. Siling niya mag-aman kamo, magpreparar kamo sa inyong kaugalingon. Sino ang mga tao nga preparado sa tion nga magbalik si Kristo? Siguro mabalik siya karon sa gabi, siguro buwas sa aga, siguro sunod kang simana, sunod nga bulan, wala ko kahibalo. Kay ban ang Bible nagasiling nga wala sing makahibalo, ang nakahibalo lamang ang Amay sa langit. Ang schedule sang pagbalik ni Kristo ara sa kamot sang Amay, siya lang ang nakahibalo, siling sang Bible. Pero ang inyong himuon, mag-aman, magpreparar kamo sa inyong kagalingon. Mga kauturan, ang preparado nga tao sa tion nga magbalik si Kristo agud nadalon siya upod kay Kristo dito sa langit. Amo ini ang mga tao nga karon nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang kaboy. Ina nga mga tao
amo ang preparado sa bisan san-o nga tion nga si Kristo magabalik liwat sa sining kalibutan. Ang 1:12 nagahambal sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sang Dios. Tungod kay kita nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mga anak sang Dios, kuhaon niya kita kag dalon niya kita dito sa iyang balay. Ang iyang balay amo ang langit kag ginhambal ina ni Kristo sang diri pa sa duta nagapanudlo sa mga katawhan. Kag ini makita nimo sa John chapter 14 verses 1 pakadto sa 3. Nagasiling si Kristo, hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa akon, siling ni Jesus Christ. Salig man kamo sa amay, magabalik ako sa amay, kag magaaman sing madamong mga hulot para sa inyo. Kag kung hindi ini matuod, tani hindi ako maghambal sini sa inyo. Magaaman ako sang hulot para sa inyo, kag magabalik ako liwat, kuhaon nakon kamo, agod nga kung diin ako, didto man kamo, siling ni Kristo. Promisa niya ina, nga magabalik si liwat kag kuhaon niya ang tanan nga mga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ang tanan nga mga nagkalaluwas, ang tanan nga mga anak sa Dios, iyang kuhaon kag dalon niya dito sa balay siyang amay didto sa langit. Then ang aton himuon amo nga buksan naton ang aton mga kabuhi, ang aton tagipusoon, batonon naton si Kristo sulod sa aton mga kabuhi, agod nga mangin handa kita sa bisan anong tion nga magabalik siya, suno siyang ginsaad, kag kita yang pagadalhon sa sinang langit niya ginaman para sa aton. Ining duta nga aton ginaistaran, hindi ini amo ang aton final nga ilistaran. Ang aton nga final nga ilistaran nga balay, amo ina ang langit. Kagakon ina nga ginabalik-balik idiri kada mensahe naton, agud nga sa pagbalik ni Kristo kita dalon niya dito. Hindi madala ang wala nagkalaluwas. Dumduma nga siyang pagbalik, ang iban mabilin, ang iban dalon. Ang mabilin, nga nabilin kay wala sila naluwas. Kag wala sing iban nga manuluwas, nga ginpadala sang Dios nga amay sa sini nga kalibutan. Ang iya lang bugtong anak nga amo si Ginoong Hesus, inang Kristo nga nahigugma sa imo kag naghalad siyang kabuhi sa cross, agud nga matigayon ang kasiguruan sang aton kaluwasan. Mga kauturan, madamo gid nga salamat, kag kabay nga ang Dios magapabilin gid sa tagsadatan naton ka mga kabuhi, karon kag bisan tubtob sa wala sing katapusan. Amen.